You wish to be a doctor? Lord, salamat Ginoo. Kaysa sining gabi, sining adlaw Ginoo, makaupod kami sa pagpasalamat Ginoo sa imo. Kay ikaw gid ang author kag finisher Ginoo sa among life. Ikaw Ginoo ang giver sini. And Lord, we thank you Father sa sining adlaw, magdugangan man imo ang kabuhi ni Aaron. Tanda ni Ginoo sa imo faithfulness sa iyang life. Salamat Ginoo sa mga challenges nga iya Ginoo na surpass. Salamat Ginoo sa mga butang sa gihapon makita niya ang iya relationship nila sa imo. Ug sa gihapon na mo ini nagapalikon sa iya, nagahatag sa iya sa paglaom sa pag-atubang sa mga challenges man nga iya ginatubang kag Lord. Nagapray kami especially Ginoo bud sa iglesia. Nakabay, ikaw Ginoo ang maghatag sa gihapon sa lisar sa mga tagipusoon, and even mag-bless sa iya sa dugang ko yung mga kabuhi. Pag Ginoo, tipigil siya kag sa gihapon gamita padayon ang kabuhi sa sinyang compound sa gihapon sa pag-encourage, sa pagpatuon, sa pagtudlo, and even sa paghanas man sa kay Aaron. So Lord, nagakalipay kami kag nagpasalamat sa sinyang kape. Sininga adlaw sang kaayo gid kung nagaupo lang amon kalipay sa sininga family sang imo pagpa-experience sa ila sang imo kaayo. So Lord, ginabalik na ako sa imo pagdayaw. Salamat man even sa mga pagkaon, bendisyon ni Ginoo sa amon nourishment, ug even sa mga kamot na nag-prepare sa ibalik Ginoo ang blessing sa ila. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Okay.